Hearing ang sa ginadusong nga ordinansa nga nagadumili isang tanan nga commercial fishing activities sakop sa municipal waters sang probinsya sang Negros Occidental ang ginpatigayon. Ang proposed ordinance nagaduso sa pagdumili isang tanan nga commercial fishing sakop sang municipal waters sang Negros Occidental labi na ang yara sa 15-kilometer municipal water nga reserved sa idalom sang layi para sa mga municipal fisher folk. Tuyo sini nga mapangapinan ang fishery resources, makonserve ang marine ecosystem kag mapangapinan ang palangabuhian sa mga magagmay nga mangingisda. Tuyo man sang proposed ordinance nga mapabakod ang fisheries governance kag ma-promote ang sustainable nga paggamit sang coastal resources sa bilog na probinsya. Ang mga nakasaad sa among nga ginaduso nga ordinansa base sa legal opinion sa Provincial Legal Office ang nabase kag santo man sa nakasaad sa Local Government Code. Suno kay Board Member Andrew Montelibano nga Committee Chairperson sang Environment, matapos ang public hearing, ginhatagan nila sa 15 dias ang mga fisher folks kag iban pagid nga stakeholder para mag-submit sa ilang nga luyag malakip sa ginaduso nga ordinansa. Kaya ako yan nagapati nga dapat maghalin sa ila, no? So we drafted the ordinance, but today we give them another 10 to 15 days nga sila mismo, based on our ordinance, sila mismo mapadala sa aton sang ilang gusto, anong gusto pa nila idugang, paano i-revise ang ordinance para sa ila. Diba, kung kami lang ni Mobra, ang aton lang mo Mobra, kasi mareklamo man isla, which kung talawon mo today during our public hearing, makita mong ila sentiments. So, ginbalik ko sa ila, anong pagkitang gusto niyo idugang, anong gusto niyo, para mastudyuhan ta, para when we make the ordinance, hapos wala ang kung saan pa mas mag-cooperate ang tanan, LGU, ang fisher folks, kaya na provincial government, will cooperate because we are one on what we stand.